Sa number 7, smuggled nga sigarilyo nga nagabalor sa 27.5 million pesos na recover sa Sipalay City. Na-recover sa otoridad sa baybayon sa Sipalay City sa Negros Occidental ang 27.5 million pesos nga balor sa ginaalagar smuggled nga sigarilyo sang Sabado sa operation nga ginpangunahan sang 4th Special Operations Unit sang PNP Maritime Group na intercept ang isa ka motorized bangka sakay ang 7 ka mga persona tanan residente sang Zamboanga City. Masobra 26,000 karims sang sigarilyo nga nagabalor 21 million pesos ang nakuha sa ila. Samtang sa kapareho nga adlaw, na-recover ang sang Criminal Investigation and Detection Group Negros Occidental Provincial Field Office ang 6.5 million pesos nga balor sang smuggled cigarettes sa barangay Maricalum sa Sipalay City. 5 ka mga lalaki ang nadakpan kag sila ang gikan Basilan kag Zamboanga City. Mga kaso nga pagsupak sang Graphic Health Warnings Law, Anti-Agricultural Economic Sabotage Act, kag Customs Modernization and Tariff Act ang ipasaka batok sa mga naaresto.